Serbisyo Publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa tak na nga las 7. Sa aton karon nagapanguna nga mga pangulong dinalan. Sa mga balita lokal, Governor Aksyon nagmando sa pagpasira sang tanan nga sementeryo sa Fiesta Minatay. Pagtukod sa Bacolod Negros Heart and Kidney Special Center, aprobado na sa first reading sa Kamara. Sa mga balita nasyonal, pagpadalagan sa pagkapresidente, ginreserva sang lakas CMD kay Bong Revilla. Senator Manny Pacquiao nagpahayag sa posibilidad nga mag-upod kay Vice President Leni Robredo. Sa balita international, outside advisors ng US FDA ginrekomendar ang booster shot para sa nabakunahan sa J&J vaccine. Sa balita sa sports, Magnolia Hot Shots sunod na sa PBA Philippine Cup Finals. Sa balita entertainment, AJ Raval ginpanginwalang imbolbado sa pagbulaga ni Aldra Brenica kag Kylie Padilla. Sa balita special, mga masamig na himo sang biyahero nga Pinoy. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sa Western Visayas. Sabado, October 16, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Isa ka low pressure area ang nakitaan sa kalayuon nga 405 kilometros ang Coron, Palawan, samtang nag-apekto naman sa Luzon kag Visayas ang Intertropical Convergence Zone. Ang Western Visayas, lagip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, ang maka-eksperyensya sang mga lumon nga kalangitan kag may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang ITCZ. Mahuyang tudtog kasarangan naman nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga probinsya. Ang adlaw na butlak las 5:33 kaina, mga tunod naman las 5:27 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tudtog sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Happy weekend, liwat sa atin sini mga ka-aksyon. How are you? How are you? Wala na kita. Kay Turco Jonko, good morning, maing aga. Kay Dina Magbato Malabago, good morning man. Kay Alvira Helogo, good morning kuno, watching now. Thank you so much. Kay Naisel Fabul, good morning. Really miss ang program nyo every morning. Nabasi na gid si Akich. Nabisi? Nabisi. Ay, nabisi na gid si Akich sa module with online class sabay pa work. But still, ARB is still number 1 in my heart. Wow, sana all. Levi Helogo, good morning from Charito Heights. Ay, nagasaka. Dali lang ida. Charito Heights, Granada. Thank you so much. Ate Akimeri man, good morning man. Kay Melily Oligo, of course, ginagreet niya si Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am Jiggy Delagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Thank you so much. Uy, ara sa gihapon, si Ma'am Ana Sinoro, good morning. Kay F. Smart today Salcedo, good morning kuno from Cavite. Oh. Yes. Ari si Ma'am Van Mayo, na-notice mo nga si Miss Eden, the gorge is looking hot. Wow! Ikaw tani ba? Sabi kay Kalaw, ay nakaroon ako mabasa. Amo na gani kay naging naging skipan na kay na kay Hindi mo mabaton? Hindi ko bala ako lang mabasa, hindi kay basahon ko naging lang ito. Sige na bala, basa bala. Action boy, na-notice mo nga si Miss Eden, the gorge is looking hot tamales.
Basta taga Bacolod, guwapahon watching while dinner kami sa The Saints Resto of Minnesota, USA. Grabe gid nga Hello, Doc Mayo. Yes, i-adapt na lang ko na nila ni Ma'am Van kani Doc Mayo. Pa-adapt ko yan. Pag sulod ko gina kanay pag-abot ko gina Ma'am Van nang balar sa lingkong, tiyan mo siling ko isuhot to gani hangin karon. Okay lang na. Okay lang na. Okay lang na basta hangin lang masuhot. True. Correct. Sige kay Sabado nga daan ga kadamo sa mga transactions. Kadamo sa mga transactions. Kay F Smart today Salcedo. Hello, good morning. Good morning man kay Mila Alovera Dureza Janson. O kunya Hanson Iguray. Good morning. Kay Nelly Dableo, good morning from Amaya Escapes to Lisay City. Thank you so much. Good morning man liwat kay Ma'am Luis Melos. Thank you so much sa imo naman nga halan. Sa imo nga halan. Kaya nagkataon siya. Yes. Kay Sir Melchor, siya sininga bana. Good morning man. Kay Solama Barnacha, Sawadi ka Bacolod. Good morning, may aga. Okay. Sa family niya ko na sa barangay Handumanan. Kay Lorna Termil, good morning sa mga taga-barangay Bata. Of course, kay Betty Santero. Good morning, Connection Boy. Yes, so sa friend ko da kay Imi Milyevo Presyon sa Bago City. Good morning dira sa imo no. Naga-chat kami subong ho. Anong gina-chat niyo? Anong labot ka? Tiyato wala lang nambal kasi imo wala. Perfect. Kasi kung may mga jutay kita nga mga blue business. Yes. This coming days. I-offer na sesta na in the future. For the future. For the future. Ate. While si Aksyon Boy, fall na fall ang iya t-shirt kanami sa mata. Wow. Ba? Paigada mo na dana yung ano, kaya para makita nila. Paigada na yung ano, ang bond paper. Ang ano? Ang bond paper, paigada na Ang ano, hindi? Oo, kaya hindi ka makita. Mayo. Okay. Perfect. Sige na, okay na. Masugod na to. Ay, okay na, masugod na to. Masugod na kami. Balita, lokal, standby. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita lokal, ginmando ni Governor Bong Lacson ang temporaryo nga pagpasira sa tanan nga pribado kag pampubliko nga sementeryo, mga memorial parks kag columbaris sa Negros Occidental sumugod Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2, 2021. Ini paagi sa Executive Order number 21-47 Series of 2021 nga ginpirmahan ni Lacson sa Oktubre 14. Ginpangabay sa gobernador ang mga component cities kag municipalities sa probinsya nga ipatuman ang Executive Order paagi sa ilatag sa mga Disaster Risk Reduction and Management Office kag Traffic Management Authority sa bulig sa Philippine National Police kag sa mga force multipliers. Mag-aumpisa ang implementasyon las 12:01 sa kagahon Oktubre 30 kag magatapos las 11:59 sang gabi sa Nobyembre 2. Tuyo sila gud malikawan ang mass gatherings kag mapahaganaga na pagdamo sang kaso sang COVID-19. Naglabot naman sa 138,269 kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 477 kahapon nga adlaw. Nadugangan na Negros Occidental sang 128, ginsundan sa syudad sa Bacolod nga may 152, 84 sa Iloilo Province, 45 sa Capiz, 40 sa Iloilo City, 14 sa Antique, 8 sa Aklan, kag 6 naman sa Guimaras. Nagsaka sa 191,463 sa recoveries matapos nadugangan sa 396. Ang mga lugar nga naka-record sa recoveries sa mga Iloilo Province nga may 199, 93 sa Negros Occidental, 28 sa Antique, 27 sa Bacolod City, 26 sa Guimaras, 20 sa Capiz, 3 sa Aklan. Yara naman sa 3,268 na patay matapos nadugangan sa 15 ka panibago. Samtang 13,506 ang aktibo nga kaso sa Western Visayas.
Nagpasalamat naman si Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya sa House Committee on Health matapos aprubahan sa first reading ang yahag na agin file angot sa pagtukod sa Bacolod Negros Heart and Kidney Special Center nga mo ang House Bill 2686. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Gasataya nga tuig 2018 pa sang yagin file ang hagna. Suno kay Gasataya, tuyo sa Bacolod Negros Heart and Kidney Center, amo nga mabuligan ang mga Bacolod noon kag Negrosanon sa problema. Labi na ang nagabalatian sa korason kag kidney nga ginadala pa sa Manila para ipabulong. Samtang ginapasalamatan man ni Gasataya ang Department of Health matapos magpabutyag man sang suporta sa mga hagna. Sa karon gahimo na sang substitute bill si Gasataya para mapreparar na ang hagna sa ikaduha nga pagbasa sa Kongreso. Ginpatigay naman sa gobyerno probensyal sa Negros Occidental ang voluntaryong pagpamiyembro sa Social Security System sa mga empleyado nga job order kag contract of service. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II nga ang mga ining mga empleyado wala malakip sa Government Service Insurance System. Rason nga nakikiangot sila sa SSS para sa ila voluntary membership. Oktubre 5, ginpasar sa sangguniang palalawigan ang Resolution number 0822 nga nag-aprobar sa Memorandum of Agreement sa tunga sa SSS kag gobyerno probensyal angot naman sa paghatag sa Social Security coverage sa mga JOs kag COC sa mga empleyado. Ang mga empleyado nga JOs kag COS ang wala masakop sa kasuguan nga natukod man sa GSIS. Samtang tanan nga mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang makaangkon man sang saka sa sweldo umpisa sa Enero sa masunod nga tuig. Ini ang ginpasiguro ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Suno kay Lacson, napainana sang pondo sa 2022 annual budget sa probinsya ay ikaduha nga hugna sang Salary Standardization Law. Ini nga SSL ang nabase sa Senate Bill 1219 kag House Bill 5712 nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang kasuguan sang Enero 8, 2020. Sa nagligad nga semana, ginsumeter ni Lacson sa sangguniang panlalawigan ang proposed 5.7 billion pesos nga provincial budget para sa 2022. Magluwas sa saka sa sweldo, ginpromisa man sang gobernador sa mga empleyado nga matagan ang mga ini sang bonuses. Whatever is due to our government employees, of course we will give it. We have not discussed yet, but again, what is available to be given as bonuses, we will give it. Wala pa, we have not discussed that. Si Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, 69 naman ka mga nurses nga nagtrabaho sa gobyerno probensyal ang makabaton sa saka sa sweldo sa nagsi-circular nga ginpapanawag sa Department of Budget and Management. Ginpahan ni Governor Bong Lacson nga ginapasiguro sa iya administrasyon ang maayong nga buwas damlag sa mga health workers paagi sa pagpatuman sa salary adjustment sa gin-reclassify nga nurse 2 nga posisyon pagkadto sa nurse 1. Ini paagi sa pagbalik sa ilang nurse 2 nga posisyon subok man ang paghatag sa sweldo ngalin sa salary grade 15 pasaka sa salary grade 16 nga mangin epektibo malin sa Hunyo sining tuig. Damlag langin pasar sa mga miyembro sa sangguniang panlalawigan na resolusyon nga nag-adoptar sang DBM Budget Circular number 2021-2 na petsa na Agosto 25 sining tuig angon sa pagligot sa posisyon sa mga nurses. Ginpasidunggan man sang gobernador ang kabudlay sa trabaho sa mga nurses ilabi na sa pagpakigbatok-batok sa COVID-19. Pagpadalagan sa pagkapresidente ginreserba sa lakas CMD kay Bong Revilla kag hindi kay Sara Duterte. Santa Senator Manny Pacquiao nagpahayag sang posibilidad nga mag-upod kay Vice President Leni Robredo. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, isaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a... Sakay Maricho Gonzaga, good morning dira sa imo. Kay Betty Santero. Sakay Marsky Precalen Hirolio. Good morning. Si Ana Sinoro, of course, Diding Alojamiento. Kay Christine Minias Villalobos. Ruchel Evangelista, good morning man. Emmy Esmeralda Dolido, watching from Hong Kong. Danny Palacios, sa monitor lang ang Palacios kag Umaha family, Umanya family. Gray Niatisola, watching from La Carlota City. Kay Winsky Lee Morales, kay Ambi, kay Nat, kay August, good morning dira sa inyo. Good morning maliwat kay Noy Erwin Dicatoria Gonzales. Via Jonathan, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kag Zehenida Ordonez. Good morning man sa imo dira, no? Sa imo yan, may harap pa na action ni Dan? At gakanta na ko ganun ko, lamig sulod okay na nagwa. Dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Amo na ahaw. Amo na siya? Sige. Handa ako magparaya. Bisan May harap na yung mga love yang nagakuan ka bala na happy kaya pa sa kung ano ang ika-happy sa imo love. Wow. Even magparaya ka pa, ay aragay. Kaya malila action boy tuod pag ginako no ang first love never dies.
Kita mo, first love mo, buhay pa ay. Ako na, may joke na wala. Ang first love never dies is actually, ang second love ang mana, third love, fourth love, fifth love, sixth love, muna siya. Never die. So, never dies. Buhay pa man sila. Okay, kikita ko may joke na mo. Nay, tuod. Mayara kami tubulan, no? Tuod ako no, Nay. Ang first love never dies. Yeah. Oo, tuod. Yung tanaw, wala tatay mo kay buhay. Yung buyaya. Yan, buhay pang dim. Buhay pang demonyo yan. Naka-sweet nga ka, ano no. Buhay pang ya? Talaga. Diba? Yung good. Mga ruling na natin siguro ay. Brian Abilardo sa Central Maaw, Bagos City. Arlidan Makoy sa Barangay Sumag. Good morning, Dra. Si Migo tada Maui Akol Kanyada. Good morning man sa Barangay Sumag. O Caroline na da. Kuha na da. Ano gusto mo, Caroling? Christmas songs eh. Gani man, no? Alangan man. Anong favorite mo nga Christmas song? Ako? Oo. Miss kita kong Christmas. Ano na sa'yo naman? Ang Disyembre ko ay malungkot. Ay, kasubo mo na Tay, ang kasubo kanta. gani. Ano ako niya man? Actually, namiyan ko na sa kanya sa mga sadya ng Jingle Bell Rock. Namiyan ko na yan. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. And jingle bell. Namiyan ko na yan. Paano na, kung namian ka, dapat kabalo ka, ano? Mas nami ko no kung Last Love. Yung ni Mami Ems. Ni Last Kagawad Love. Ems. Counselor. Wait ko ka-file gani. Wala nga, wait ko ka-file bro. Sige lang, bala, may ilan siya, kasi siya gani kagawad. Siling ko kay Sundoro, haling ko nagkadto ko to. Haling ko sa balay, damanta ko kita nga makaabot ko bala. Pag-abot ko ya 5:05 na, hindi na si Miss Katrina. Abi ko gani, 5:01. Si Attorney Katrina, ya, hindi na magpa-file. Ay, hindi nga mo guro pa Rio, yarilo. Tikay na traffic ko. Nag-jeep lang ko mo. Ay nga, ha? Ma-file ko tani. Hindi na duha mo ka limousine. Kasad. Hindi ko na traffic. Nagpakabal pa lang driver bla. Sakto ito tani mo nga makabot ko mga butanta mga 5 minutes before, mga 10 minutes before 5, maka-file ko. Yes. Pag-abot ko 5:05, pag-submit ko sa akon nga certificate of candidacy, ni Attorney Katrina, hindi na pwede, kasi lang kami 5, lingko 5 minutes lang ganyan, hindi ka na pwede. Hindi na lang pag ipilit. Hindi na ako namilit. Sa next na lang. Lason na lang ko. Sa mga kapitan na lang agawad, liwa. Tani tatlog yung migidlagan, Mayor Des Bacolod. Oo. Or congressman. Tatlo to ka kasi certificate of candidacy, Kaya no yatan ko mo. ang ano mo ang ipili mo. Kundi lang matuno nila. Lakla eh. Tatlo to yan mo, may mayor, ka-very congressman, hambang. may councilor. Kundi lang batuno nila. Tiway gid baton. Standby na sa mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi pinagaman-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Wala ginapaabot sang lakas CMD si Davao City Mayor Sara Duterte para sa presidential bid. Bangod ginareserba nila ang nasambit nga posisyon kay Senator Bong Revilla bilang standard bearer. Sino kay lakas CMD Secretary General Prospero Pichay, nagapabilin nga opsyon si Revilla bilang ilang presidente. Duha ni Pichay, luyag sa partido nga magpapili si Revilla, apang nagpamalibad ang senador. Palayag pa ni Pichay, hindi nila pag-ipursige ang bata nga Duterte, tungod ilang inarespeto ang desisyon sila nga magpabilin sa serbisyo sa siyudad sa Davao. Plano sa karon palawigo ng programa nga Dapat TV. Matapos nagka-record sa 13 milyones ka mga estudyante na naka-access sa programa sa nagligan nga tuig. Sino ka DepEd Undersecretary for Administration Alain Del Pascua, kinahanglan nga magpasangka ng pag-usar sa DepEd TV bilang kabahin sa pagdulong sa modality sa idalong sa Basic Education Learning Continuity Plan. Pangod isa ini sa available nga sa isang modality para sa distance learning. Kabulig sa ahensya ang DepEd TV sa pagtudlo sa mga estudyante kapag hatag alagyan sa kanya-kanya nga pamaagi agod magkatuon. Mayara na sa Philippine Identification Cards ang 2.2 milyones ka Pinoy tutong September 30 tuig 2021. Apang sunod sa Philippine Statistics Authority, malayo pang inihagadamuon sa 15 milyones nga target maisyuhan sa nasambit nga ID cards ini nga 2021. Ginapahayag ni PSA Assistant Secretary Rose Bautista ang distribution sa National ID ang yara na sa ikatatlong bahin sa ila Philippine Identification System. Sunod pa rin ang sistema sa pangatag sang Philippine ID, amo ang pagparehistro sang demographics sang aplikante, ikaduha ang pagkuha sang biometrics sa mga ini, kay ikatatlo ang pagdulong sa mga kamalayan sang ilang Philippine ID. Wala naman ginhimuting ni presidential aspirant kay Senator Manny Pacquiao ang posibilidad nga magupod si kay Vice President Leni Robredo sa 2022 nga eleksyon, tubto bukas pa ang substitution period. Sunod kay Pacquiao, tubto wala pa natapos sa Nobyembre 15, madamo pa ang posible nga matabo kag ang senador, nagpahayag nga nagapabilin siya nga bukas sa anuman nga posibilidad. Gin klaro lamang ni Pacquiao nga kontento siya sa iya running mate sa karon nga si Lito Atienza. Sa nahibaluan, si Robredo ang magapapili man bilang presidente, may running mate man nga si Senator Francis Pangilinan. Samtang kung mapilian nga presidente, pagasundon kapag tumano ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang Hague ruling kag ang international law sa ginaaway karon sa pungsod nga West Philippine Sea. Sunod sa magpahayag ni Isko Moreno nga sa isa ka sibilisado nga kalibutan, sa sibilisado nga panahon, dapat nga magiyahan kita sang kasuguan nga nagalakip sa aton relasyon sa bilog nga kalibutan. Suno pa kay Isko Moreno, mayara ng ruling sa Hague nga nagapabor sa pungsod, naghatag proteksyon sa aton nga sovereignty. May papel na kita, nagdaog na kita, kag padayon naton nga iduso ini. Ginpahayag pa ni Dumagoso ang diretso sa mga mangisda nga Filipino nga makapangisda sa teritoryo sa Pilipinas sa West Philippine Sea ang non-negotiable para sa iya. Dugang pa ni Dumagoso, dapat nga magpangisda sa mga lugar ang kita bilang mga Filipino nga hindi pagdisumuhon kag wala ginabalabagan kag wala ginapresyo. Kung ang negosasyon mahimo ini sa extraction sang langis sa among area, ang 46 anyos nga alkalde nagpahayag nga tuyo niya nga maggamit sang extracted fuel resources agud nga mapasanyo ka mapapaskog ang naval kag coastal defenses sang pungsod, mapanubo ang domestic electricity cost kag mapapaskog pagid ang industrialisasyon. Sunod sa kay Dumagoso nga magbarato ang kuryente, mangin competitive kita sa Vietnam kag Malaysia kung industrialisasyon ang paghambalan, bangod nga competitive ang balor sa aton nga kuryente.
Ang rason suno kay dumangoso nga hindi kung daw hindi magsulod ang mga investors dito sa Pilipinas bangod sang tuman kamahal nga elektrisidad ni daw pareho lang nag-i-star ka sa Forbes Park ukon sa Beverly Hills. Sa katapusan nga balita national, gain pa siguro ni Senator Manny Pacquiao nga hindi siya magkontra sa himuon nga investigasyon sa International Criminal Court. May kangtanan sa drug wars ang Duterte administration kung magdaog siya sa 2022 nga eleksyon. Suno sa senador, hindi dapat magkontra sa investigasyon tungod kinahamatarong inising ICC mga ng Pilipinas miyembro sang ICC o kon international community. Rason nga kinanglan irespeto ang mga proseso. Sa 2 Setyembre, ginatagan sang pwede o kon puder ang ICC nga makapatigan sa investigasyon. May kangtanan sa pamatay nga ginaangot sang war on drugs sa Pilipinas. Apang nagapabilin ng panindugan sa Malacanang wala sa jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas tungod naghalin ang pungsod sa Rome Statute ang treaty nga nag-establishar sang ICC. Aron mga balita international, balita sa sports showbiz kag iwan pa sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Constipated ka bala? Yes, good morning dira kay Ken Barredo, watching live from Hong Kong. Kilala ko ni si Ken Barredo. Kilala mo naman? Masi bata ni siya sang migo ko sung nabla. Kilala mo ni Tatay Yabaredo. Mas nami, mas lang ni kagawad gina Ems niya, mas nami kuno ang Last Love. Oo. Mas nami pagid ang A Long and Lasting Love. Long and lasting love. A long and lasting love. Someday, the memories. Kaya Gray, sige, kay Chris Caripol Javier Tanatan, you have a nice outfit today. I thank you so much. Monitoring here in San Enrique. Amo nang tuno. Amo na. Just greet me a deepest sympathy and condolences to Nava family. May your soul rest in peace ng Nadine and ng Laila Nava. Okay. Kagang kung gali sa kay ABC President bala Noemi Nicor, ang mother bala ni Mayor Maymay Nicor. Yes.
Sa October 20 ang necrological service para sa iya, no? Dira of course sa munisipyo kag sa St. Vincent Ferrer Church. Pag siling ko nga Vincent Ferrer, may nanduduman ko nga Vincent Ferrer. Oh. Gabaligya siya bugas. Doon ka bakal ko siya bugas. Siling ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Sir Boy, model mo ko angkor. Model imo ko angkor. So anchor na iya kayo daw model mo. Kay daw model. Kung daw hindi lang ko angkor. Ini ako anchor. Ko anchor. Yeah. Dasa kung sa mayor pa mayor. Mayor. The mayor. Hello mayor. Mayor. Katalaka. Vice mayor. Kay Erna Mirabueno, please greet man sa akong Papa Ernesto Hungko sa iya 68th birthday. Happy birthday to you. Warlet Robles, Sampurok Ilak, Barangay Banago. Warlet, mga kasi mo leta. Sa kay Mike Liboon, good morning. Kay bata ni Kakawan Noel Liboon lang. Yes. So on mo ni. Ay, suon! Morning! Hindi ka nag-ano sa comment ni Ma'am Ana, si Nora, man niya, suon, Mila, share ka, kag i-like. Ano oras na sa Australia? Nagka-conversation lang sila yung Thank you so much, Ma'am Ana, si Nora. Happy birthday, Manggali, sa kay Toto Ebon bala, Igbaras. Utod ni si Ma'am Luing. Si Toto Ebon ni siya, pero babae ni siya. Ebon. Oo, Toto Ebon Igbaras. Happy birthday! Happy birthday to you! Dugay na ni tanay Toto no? Pero Toto, yan, no? Oo, Toto niya, kuan ni saya ng babae. Warren Regalado, sa buong angkan sang Regalado family sa pagkamatay sa among tiya nga si Ninita Regalado. Condolence lang, no? Rodely Gumayan, ginagreet na lang ni Ma'am Star Mayo ang the whole family niya sa Tangub, New Zealand, Australia, and California. Wow! Sa kupon ko lang di Ma'am Van ang mga taga-Silay. Oo, nalipat sila. Dennis Nuestro. Condolence sa family ni Attorney Tito Josue Gatya. Yes. Sa mga kwandiyaw. Mama, colorblind ka pala. Hindi bala orange ang bayo ni Aksyon Boy. It's color red. Oo. Nag-orange na nasa sakwan sa live. Sa live, oo. Kita mo actually, puti-puti na si Aksyon Boy. Galing sa live, medyo itom siya. Muya man ta. Pero namin, galing ko itupad, nakaduwa kayo ma-realize ko nga hindi ko galing mo na kanigra. Na? Ano lang, neg. Hindi ka itupad na duwa ma-realize mo galing ka namin sa mga colors ta. Ma-realize ko nga gwapa ako. Kailangan mong gwapa ka. Mintra ka pagidya. Happy weekend. Kay Liza Joy Elon Amoroso. Yes, belated happy birthday. Whenever ending. May kilala ko sina. Oo, mismo isa kasi mana beforehand or aftermath. Mga 2 months before, gagreet na. Oo. Tapos 1 month after, sige pag-greet. Sige pag-greet. May contract, guro. Nag-enter into a contract. Yeah, balik kung sa aton, pabala kung sa aton nga mga advocacy plugs. Kuha na sana ng 3 months contract. Correct? Bongga, no? Tapos may contingency plan pa na tayo. Nakadugay-dugay na niya. Hindi amo. Karoling na da. Wala gini kasulod ba lang ako na. Anong kitagi mo ya? Imo ba lang mga master mo yung mga kanta? Hindi ka masulod sa kabataan. Nga tunga-tunga lang ang kanta. Hindi pa mo ang lyrics. Gana. Jingle bell. Jingle bell. May nag-request na kinigina, no? Perfect Christmas. My ideal of a perfect Christmas is to spend it with you. Kung sendan mo ko Gcash, may sugpo na. In a party or dinner for two. Anywhere will do. Abi ko, na. Sige na tara na gani. Do, abi ko, anywhere with you, guro? Or anywhere will do. Celebrating the Yuletide season.
Na, may idya si Kuan mag-ubra lyrics, no? Si Joe Marichan. Yes, si Tito. Joms, morning da. Very casual. Stand by! Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:43. Sa detalye na sa Balita International, ginrekomendar sa mga outside advisors ng US Food and Drug Administration nga aprobahan ang ginaduso nga second shot sa Johnson & Johnson COVID-19 vaccine na doble proteksyon ang magkuha sa manabukonahan sang one-dose vaccine. Sunod sa FDA, ining dapat mabato nila duha ka bulan matapos ang ila sining first dose. Sunod kay Dr. Peter Marks, Director ng FDA Centers for Biologics Evaluation and Research, wala gin presentar sa J&J ang tanan nga data agon makita kung tanin nila ang kaepektibo sa bakuna samtang nagadugay. Samtang kung maaprobahan sa FDA ang rekomendasyon para sa second dose, magapatigan sa rekomendasyon ng US Centers for Disease Control and Prevention kung sino ang dapat makakuha sa second dose. Naglambot na sa masobra 1 bilyon ka pesos ang balor ng kalitahang gintugas ng Bagyo Marine sa pinakalugar sa Northern Luzon kag Visayas. Sa Department of Agriculture, ang mga apektado mo ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, kag Soc Sargent. Bangod sa Bagyo, nalitan ang 40,225 ka manguma kag mangingisda. Sa ating foreign currency exchange rate, ang US dollar, 50 pesos kag 86 centimos. Singapore dollar, 37 pesos kag 72 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 54 centimos. Sa ato naman ng Balita Entertainment, panginwala sa aktres nga si AJ Rabal nga may kailabtanan siya sa pagbulagay sang co-star nga si Aldra Abrenica kag sang asawa sini nga si Kylie Padilla. Sa Facebook page ni Rabal, nagpost ini nagpahayag nga wala siya ng third party. Ining ginklaro ni Rabal, isa ka semana matapos sa mga alegasyon angot sa ilang duha panginwala man sini nga sila na ni Abrenica. Sa piyag nga bahin una nagpost si Padilla sa nga Abril pa sa nagbulagay sila ni Abrenica kag nagsudtanay nga mag-date na sang iban nga persona. Gaya pangabay man ini nga untata na ang pag-involve sa iban nga ngalan sa ila pagbulagay. Sa sports, una na nakasunod sa ang Magnolia Hotshot sa PBA Philippine Cup Finals matapos ginlutos ang Meralco Bolts sa score nga 93-85 sila Game 6 sa Best of 7 semifinals. Yagin patigayon sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga kagabi. Ginpahayag ni Ayan Sanggalang nga may kabudlayan nga makuha ang ila kadragan apang nagpasalamat sila matapos sigurado ng ila team para sa final. Si Sanggalang ang nanguna sa Magnolia nga may 19 puntos samtang sa Meralco. Ginpangunahan naman ni Raymond Almazan nga nakapasunod sa 16 puntos. Balita Espesyal! Happy weekend sa atin sining mga ka-action! Yes, happy weekend. Dali lang kita kay may konada na ibi kay sir, okay na sir nakakuha na siya sa iya siling nga kuluwaon. Itsak tutungin kuhaan mo? May copy na sila mo. May copy ka mo, no? Yes. Kaya may ara kita nga sa pamaskwa sumong nga oras, no? Standby, ang inyong telepono standby dira sa aton nga sa pamaskwa. Sa pamaskwa sa ARB.
temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Yes! Ho, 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 ho. Perfect! Ah? Merry Christmas! Merry Christmas! What's your wish for today? Today lang. For Christmas. For, ang wish ko is, matagal, pag ikuda mo nga wish. Ay, okay. Para makumpleto mo. Oo. diba? Kung parang na sa mga New Year's resolution, ang New Year's resolution ko nga himuon kong New Year's resolution ko last year. True. Tumanong. Okay, tumanon ko na kay daw sining year do wala. Ay, New Year's resolution na isuli, galawig lang na sa mga taga 2 ka semana. Yeah, tayo Sa na kabulan, nagagawa kasi Dayang na. madayet ko, mainom ko water 8 glasses a day. Sige, okay. Pagudlay yun, no? Gina-contact na pa ang atong possible winner karon nga aga. George Gargasiran, good morning anay. Kag Francis Gonzalez Villaflor. Kay Mike Liboon, good morning dara sa imo, no? Kag di na to kay nang akon nga dali lang kita kay may birthday di si kuno si taraw da Black Dennis Happy 11th birthday sa hinablos niya kuno si Zane Valerie Tia. Happy birthday to you. Happy birthday man Action Boy kay Nanay Deding Orense Danoy, 60th birthday today. Sugpon ko man ni si Nanay Salvacion Kisan, 89th birthday halin kay Angel kag Jeanette. Happy birthday to you. Ari na ang aton nga winner sa aton sini nga sa Pamaskwa. Good morning, hello. Dali lang. Hello? Wait ka lang anay, madam ha, kay matakod ko anay sa akon inog takod diri bla. Perfect. Hello? Hello? Yes, good morning. Ha? Good morning. Good morning, ma'am. Ay, sino ni gani? Si Maricar Meravalles. Maricar Miravalles, ang First Road, Burgos Street, Barangay Villamonte, Bacolod City. Correct? Oo. May bana na, wala pa? Ha? May bana ka na, wala pa? Amiara. Ay, Ay, hindi ka na wala Sige. with the Action Boy. 50 ka pa lang, may bana ka na? Sige, Maricar, ikaw aton nga winner sa aton nga sa Pamaskwa sa Action Radio Bacolod. 500 pesos. Congratulations, ha? Salamat. Anong imo nga muon sa 500? Amo ko na lang 500 pesos. Ano imuon mo? Siyempre, baka ako bugas po eh. Ay, okay. Abi ko itaya yan para magdamo. Abi ko, itaya mo sa STL para si magdamo. Pwede man ko number sa bata ko. Pwede man. Okay, go bra kita, wala. Ha? Anong ubra ta? Wala. May gano sa likod. Sambana, gani araga mo. Sambana. Sino ngalan Sambana mo, Maricar? Ha? Sino ngalan Sambana mo? Ha? Si Benny Miravalles. Denny Miravalles. Hello, Tatay Benny. Entry manada sa balat. Ay, may ari man di siya? Sige. Entry manada sa. Sige, ukayom tadi. Sige. Anyway, ano gani ang aton nga standard extra sa Action Radio Bacolod? Kabalo ka? Oo, kabalogin ko yan eh. Sige, be, ano be? O nasa Balita, o nasa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Yay! Congratulations, Maricar Miravalles. Sulaton mo lang ang text dira sa remittance center kag sa station, ha? Ang text ka magkanto dito, ha? So, salamat, Gid, sa pagpamati sa Action Radio. Padayon lang. Okay, Sige, salamat. salamat and congratulations. Maricar Miravalles, ang Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio number 1.
Okay, sige. Action Eden. Yes! Dirita Action Boy sa ating sininga Balita Espesyal. Mga kuha ni Action Boy, mga masamig na himo bala sa mga biyahero nga Pinoy. Yes. Ang una, dira Action Boy. Biyahero, ha? Oo. Nag-travel. Amo na siyang... Lain man na sila yung mga tao, ginambala mo yung nag-aaral, ang mga biyahian mo naman ko. Hindi lain na Hindi yan. lain na yung biyahero. Lain na yan. Nakadamo sa ano, no? Nag-greet sa akong happy birthday, Ay, hindi ko birthday. Hindi may nag-PM sa akon. Agale? Happy birthday. Enjoy your day. Ay, thank you so much. Pero sa March pa akong birthday. Sila yung kagawad, sa Aboso niya, tanay may inom man vitamin C sa Action Eden plus damo at water. Gani, dira yung pag-ibig butang. Balo ko ni pala soft drinks ni saya eh. Super dira yung ginabutang. Si Action Eden, ginahimo niya alternative ang soft drinks sa water. Sige na, dili na ang tao. soft drinks is not an alternative to water, ha? You should remember that. Ano gali? Hindi na siya alternative sa water yan. Ang beer ya. Hindi man na siya. Lain man ang beer yan. Lain man. Lain man na siya. Yeah. Bisan ka inom ko yung beer, kaya inom ko yung kapong tubig. Sige, galingin ulo ko. Ang una, Tungod dira. na kulang kas tubig. Muna. Kasi bangga mo na nanikis. Bala maglain pa, matsyag mo na. Muna kay kulang ka sa tubig. Correct na. Correct na. Na. Hindi lang kasi ka subong bago lang, galingin ulo mo. Kulang ka na sa tubig. Galingin ulo ko kay kagawad. Mairik sa raming comment mo. Kasi may padala din sa akin vitamin C kag tubig. May nag-greet na nga sa ako happy birthday. Yan na banggahan ko. Una, Direction Boy, tanan. Bisan ano pa na iya May gani kayo, hindi ka sa balay kay Star. Nga. Hindi ka sa balay kay Star, mo ka na yung imo patasaw kag inom tubig, kag soft drink sila nga. Ginakado ko na yan. Ginakado. Mambal siya ka na Direction Boy, pistara sa senior. Basta pares pa kami sudan ni Char. Favorite na adobo nga atay. Pares kami sudan ni Char. Ulan tagid na yan. Sige na, tama Sige, na. go. Ang una, Action Boy, tanan ginabaklan sang Ano ganina ang balita special ta? mga mga masamig na himo bala sa mga Pinoy nga magbiyahe sila bala. Okay. Tanan ginabaklan sang Pasalubong. Oh. Bisan mambal nga, wala ko di kwarta. Pero pasalubong, wala ko di kwarta. Hindi pa rin nabla. Butang tabi ako, sa sampol, malakat ko to sa Singapore. Kay mabakasyon ko, be. Yes, Di ko di nagagasto ka mo. Oo. Pag-abot, di mga slip sa lubong, mo na, ano ko, tinagubra. Doon pala lingban mo ba yung bala? Actually, bisan sa pakadto ka pa lang. Ilista ka na sino mo nga tagaan. Ito yung mga lakat kagili sa kwano. Oo. Size 6 lang ako, ha? Size 6? Paano ko to ya? Mano ko to yan, masyapin. Malagaw gani. Ako ginikwarta. Pero ang iba na mong ginaya Action Boy, ang pamatasan ko sang Pinoy. Bisan na naman helicopter nga may pangalan sa Singapore, okay na. Oo. Keychain nga may Singapore, ref magnet. Ref magnet. Na. Ako na, kapalabakal ko na kuha ng keychain. Oo. Basta mo na kay tagtatlo. Kaya hambali, tatlo shit. Hambali na Action Boy, it's the thought that counts. Karibisan ano lang na iya. Pero pag baton, ay nakano mo niya, amo mo niya hatag isa ako niya. Mano, liba mo sa kadlaw. Kigan ka pa nga mo lang nagyatag. Paglakat, ini doon sa tikyalong, doon ko damo korte. Pagkabuti, keychain mo lang Keychain yung niyatag. Ay, luya ka na. May kuhan pa na keychain, may mga, malo ka, dito sa Singapore, may mga keychain na ito nga, doon mga lower ka class. May mga quality. May mga quality na ito mo. Tiyan mo na mga blue brat, tatlo shin. Oo. Tapos bala. Tatlo shin niya ka-dollars, hindi niya tatlo shin niya pi. Oo. Tapos reklamo, pagatag, ay, mo na ni dala mo sa akin. Huwag ka man nabugatan. Amon mo na lang sa, ari may dala ko di hangin na ni sa Singapore. Tampaon na sa tayo. Ako sa una, magpalakat ko sa Beijing sa una, pamakal ko to sa piki, ang mga relo. Oo. Brato, gijasin brato. Pag-abuti pangatag, kung palipay sila yan, huwag ganun madwa kasi mana. Wala ganda. Ano kaya At least, halin sa China. Tisot pa na. Ano bala? Made in China. Diba? Pag-abuti, huwag ganun madwa kasi mana, yan daw, nagandar ako. May lang ganun ipaghatag mo, gandar pa. Nagandar ako. Diba? Ang banggan isang inchik. Yung abligya to, give right away ha, give right away. Ayaw mo na galing naman yun. Tingala ko nga. Kaya kung padugayan mo pa si mo, hindi mo naman pangatag, kaya sa gandar. Ay, naman. Pero at least, para mo na sa magla. pero importante, amo lang na importante, paghatag mo gandar pa. Gandar siya, oo. Kasi pero wala naman to gandar.
Ay, di, basi na bunggo mo, pre. Basi na gubat sa imo nga, no? Ara na sa imo. Ikaw ng last touch. Na. Bahala ka na daw. Basta matanong Last na, touch okay kay na. Koswang. Yeah. So, ang next action boy, permi ko, no, actually, ang staple food tabi is rice. Rice, Tikis, amiyara, gidya Pinoy action boy, nga magkanto sa gwa. Do, example, ang iban, ga-explore mo sa mga delicacies, mga pagkaon. Ang iban niya, Mangita pa kanto kita. abroad, pero kanto sa Jollibee, sa mga action boy. Kanon, gidya yung inapangita. Di ko magkanto ka sa Chinese country, di ba? Laban nila mga noodles. Correct. Mga kung ano-ano Pero kami totoo, sa dito kami sa paglakad naman doon sa China, mga katatlo gulong adlaw nangita kami kuan yan rice. nangita kami Jollibee. Di ba? Kaya doon lain gid action boy, syempre. Galing kati dito tag 59 di sa aton nga burger dito tag sobra 400. Alote, ma-burger ka. Grabe, no? Ang presyo ton lang ko ni convert mo bala sa peso. Oo. Tag sobra 400. Mabusog ka na tayo eh. Busog ka na tayo na. Ate, na ano ka pa? Kimamba ka pa nga. Pero galing ka mabilitan, kawag bakal, kay hinaidlaw ka na bala, kay 3 days pa lang na. Oo. Syempre, kaya wala tananad. Pero permi lang kuan mo, ang pagkaon mo bala sa, dito ka sa, lugar, permi lang ka oily bala. Oo. Ang oil grabe Kagang wax, kaya yung noodle, wax na siya. Ang oil perte. Ang next action boy, ang mga Pinoy kuno nga ka-very early gid magabot sa airport. Sa mga meetings kaka-late pero magamba gali sa airport action boy 1 hour before magamba. Ang iba 2 hours before. Kaya sa una ba mo na ba lang sa airport kuno 2 hours before ara ka na? Yes, para makumpleto. Pero do dala niya sa mga kuno sa ibang countries ano nga ara na ya pag-abot mo ya ga dinalagan dalang dinalagan. Dito bisan sa mga domestic flights lang, 2 hours before gaabot gid ang Pinoy action boy. Kag upda na dira ha. Ang pamilya. Pag abot pag kadto mo sa airport walang pormada, wala do feeling mo do may snow sa sa airplane, wala naka-jacket, wala ka lang pormahan sa mga Pinoy. Ang next action boy, ang nagabiyahe nga Pinoy, overpacking just in case items. Duwa ka lang to kadlaw sa Manila, pero maleta mo duwa ka bilog. Kaso lang. Kaso lang, laki basi kun kulangon bala akon kuno. Kulangon ang akon mga bra. Tanan mo kabrahan dalo. Pagbukas na mo na, ay nano, puro bra. Ay actually, maano ko, mabaligya ko to bra. Duwa ka na to kadlaw. Gani. Pero may... Ay, lain pa na da. Sa mga lain pa na da. Kaya duwa ka lang to kadlaw sa Manila. Pagbalik mo, di ka Tagalog ka na. Ang mga pinakailin. Nagtatagalog ka wala, hindi ka nagsisiling. Di ba? Pag panahon mo sa una barko, sa una pa panahon sa barko, pag naog sa barko, gidya may buligya dulce, tag magkakano yan ng magkano po yan? Sila gamli. Nya kwalanda tag piso sa. Gali kay puro ta may lunggo. Gusto mo ba? Mapuli ka na. Paano mo nasasabing ilunggo ako? Wag ka dyan, makakagatin ka ng subay. Kinalipat na gali. Wag ka dyan, makakatin ka ng subay. Kanaming duklon, malakad lang, nagtagalog ng tonto niya. Kantin ka. Anong kantin? Kantin ka na. Hindi ka nagsisiling eh. Ano na. Yung pabili ng daging. Daging? Meron ba kayong daging? Katalaka? Tungkol sa mga dagong, hindi sa kamalunod. Hindi daging na lang. Yung magkanong daging. Kalain. Daging. Ako na action boy. Mga Pinoy, ginaya kasadya sa mga Pinoy, no? Kuha na yan. Pero lately, nakita ko ginawa, ang Pinoy nag-adapt naman bala sa mga na mabiyahe, sa kaysa paano, shorts na lang, ano lang, no? As time goes by, naman siya action boy. Pero usually, mo na. Kaya sa una, ang flight sa aeroplano, so na maka-aeroplano, kasi na sa chimpo, pato, wala nyo pa mabdan. Dako special gina ako maka-aeroplano, kaya? Maka-saucy. Ang tanan to kita mo, ang Don Juan, so na nga naglugdang, damo prominent nga mga... Lugdang? Ang Don Juan to bala nga, barko bala. Barko. Oo, ang Don Juan, kundi damo mga prominent nga mga Negrosano, ito nga totoo. Kay barko, patuloy ang means of transportation mo. True. Ang aeroplano, yung kanto yung kayo, doon ka special yung aeroplano. Mahal-mahal, gid. Oo, muna siya nga. Pila siguro ay, tag 30 ay, pero doon ka 5,000 na Huwag ko kabalok, yung ako na at that time. Ay, abi ko, ara ka na to. Doon 1985 ka man na bata?
85. Ay, 1965. 55. Ay, 55. Hindi pa bata-bataan ko na tayo. Okay na. Dirita Nation Boy kay William Ade Cordero. Greet niya lang ko no si Rodrigo Salva sa kag Jose Genovis ang Hagimit La Carlota. Kag of course kay Mama Bukay Supe sa Antipolo Pontevedra. Beer na iya kuno ginatubig ni Nong Boy. Yeah, sinangambal. Kabalo ka na. Ang bata ni Kwan Mama Bukay Supe. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.